Ayong adlaw sa inyo, inigugma ko nga mga utod kay Kristo. Ang bulan sa Febrero, Pro-Life Month. Sa sini nga kaangtanan, ang Archdiocese sang Haro sa pagpanguna sang Commission on Family and Life nagaagda sa tanan sa pagsaulog sini nga bulan paagi sa pagpatigayon sang mga buluhaton nga nagatib-ong sang pagkamalahalon kag pagkasagrado sang kabuhi. Ang atong tema, pagdampig sa kabuhi, pagdampig kay Kristo, nagahangkat sa aton nga magpakigbahin sa pag-amlig sang kabuhi, sang mga tanom, kasapatan, dunang manggad, apang labaw sa tanan sang kabuhi sang tawo nga ginhimo sa imahen kag larawan sang Dios. Ini ang inyo arsobispo nga nagaagda sa inyo tanan. Selebrahon naton ang kabuhi. Pasulabihon naton ang kabuhi kag dampigan naton ang kabuhi.